is what we make it. No! Hindi ko siya mabatong anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabaton! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Gintabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya ginakahuya. Palanggaon ko siya. Tubtub saya kamatayon. Kagawan nila ko sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batunon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon nato nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton pala tuntunan. This is my life. Produksyon sang Aksyon Radyo. I will be here. Ini nga balita ginatulong sa inyo sa kaalumansang Santon Plus. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ay nga ba gintulong sa kaalwan sang Life Extension Vitamin D3, ang rekomendado sa mga medical doctors nga vitamin hormone for longer life. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahom kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. And I don't... Oo, Dara. Nagbayad ako sa mahal. Ako makaangkon sang anak. Gani, hindi na kinanglan ang bana. Kag hindi na kinanglan na magbusong ako. Kung may kwarta ka,
Wala sang imposible. O Miss Yolanda, tuod ka? Nagbayad ka lang sa isa ka baby maker? Gani gusto ko nga wala sang bisan sino nga makahibalo sang nahibalaan mo. Gusto ko mangin sekreto initanan sa mga kilala ko. Gani si Piri kinang baba mo. Sure, Miss Yolanda. Masaligan mo ako. Hindi ka niya makalusot ang sikreto mo. Pero Miss Yolanda, pwede mo bala akong masugiran kung sinong baby maker nga gibayaran mo? Dara, hindi na kinahanglan nga makilala mo siya. Tungkol pagkatapos nga makabata siya, kag-ari na sa ako ang napsag, ginautod ko ng koneksyon ko sa iya. Hindi ko na sila kilala. Ay, bongga, Miss Yolanda. So, listaha ang mga balaklonda. Oh yes, Miss Yolanda. Inugbata ko na sa siningabulan. Ay, kabudlay na igiho ah. Kadako kaayos ang tiyan ko eh. Tungod siguro ini sa mga ginakaon ko. Ay, pero lang nagatiga ang tiyan ko. Dali na lang gid ko magbata. Inadlaw na lang hulaton ko. Siling ni Miss Yolanda. Sisarian ko no ako. Uy, ririan ang tiyan ko. Hindi siya sang normal nga labor kay base kung anong matabo sa bata kag sa akon. Ay, okay man na kay strikta nga klase sa babae. Aling wala pa patay ang panawagya kung nagaano ako. Dili lang kuno ako lakat-lakat sa sulod sang balay. Ay, wisit, lugot ah. Anami naging tungits, hindi gani binggo pro. Ay, tingbon ko na lang kahidlaw ko sa tungits kag binggo kung makabata na ko ah. Aragay, naman. Ay, nagtiga naman ang tiyan ko. Mahilay-hilay ko di pala sa sopa. Payunan ko lang ng tiyan ko. Kanami, tulog. Hindi na ko may katulog kung gabi. Mahilay-hilay ko di pala sa sopa. Hoy, sino na pala mga bulan ang inugbata ko? Ay, nga babae ka ho. Kadapos ang ulubrakon subong sa shop. Madapos ang nagapaubra subong sa salakyan, kadi kinanglang ara gid ako. Agud matanaw kong ubra sa mga mekaniko. Ara man ang assistant mo ah. Ay, bilain gid akong ara ako eh. Makita ko yung mga problema, kag dali ko yung masolusyonan. Babae ka, kwarta man ba lang pangitata? So ara na. Kadapos ang nagapaubra. Kailinit. Ramad ang duha ka maid ah. Tawag lang ko kung ano gidman ah. Bakit kasi mo? Visit. Ay ho. Ay! Bawdayin gid na sunggod mo. Hala ka malaway gid ng bata mo. Awat mo labot! Alabuton klase babae. Basi amo ining bagyo nga maabot. Kabas ko kayo sa ulan kag hangin. Tawagan ko si Dara. Pauliw na yung mga empleyado sa factory. Pag sa mga stores, kinahanglan atot sila sa ila pamilya. Tawagan ko si Dara.
di ka pasakop sa ulan kag hangin lang da. Oh, basi amo na ning bagyo. Oh, uy, inano ka? Ding, nag-aalay ang balikawang ko. Kaya na pa ini. Ha? Anong pamadyag mo, Kaw? Basi kung nagpasakit ka na? Basta kalain, Gid. Kasakit na Gid ya. Ano? Ano pang naulan ta? Manuwag na subong kay Miss Yolanda eh. Mabata ka na guro. Sige. Sabi siya. Kalain Gid sa pamatyag ko. Tawag na siya. Ano? Sige. Okay. Ipakuha ko mo dahil sa ambulansya sa hospital. Oo. I-prepare lang kinang sa bata, ha? Sige. Kulatan niyo ang ambulansya, ha? Sige. Bye. Pabata na si Aida. Tawagan ko si doktora. Ma-request ako sa ambulansya na magkuha kay Aida. Hello? Doktora Ramos? Ambulansya? Wala pa, Miss Yolanda. Kasi kung nagpakadto naman rin sa ospital. Hindi ko makontak ang bana ni Aida. Ara. May nabatian ako nga si Rina sa ambulansya. Basi muna na. Dali ka, Tonyo. Tanaw na, Ton. Kung si Aida ang karga sa ambulansya. Dali ka, Miss Yolanda. Tanawon ta. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon
action radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon. Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Sige, matuod po niyo. Miss Yolanda. Hoy, dito mo maganto! Amon pasyente karga sa ambulansya ka nagabot. Sarang ang makasunod dira sa AR. Amo wala? Tonyo, ako masulod na. Diri ka lang. Miss Yolanda. Guard, pwede ako lang masulod? Masulod na, nurse. Ginbuta mo sa stretcher si Aida. Nurse? Pasyente ko siya. Pasulod na siya sa liburom, Miss Yolanda. Tonyo, cesarean siya. Ay, gali ka? Oo. Ay, bakla na ako sa tubig. Ay, ito ginad-refuse ako eh. Daw ikaw yung mabata, Miss Yolanda. Sige na, Tonyo. Bakla ako sa tubig sa kantin. Di na ako mahulat sa imo, ha? Ay. Aring kwarta, oh. Di nang ila kantin, di ba? Pamangkot na lang sa guard. Okay, Ay, kapay pa nga okay lang ang bata kag si Aida. Ano ka? Ang nagapungko sa bench sa kilid sang libro room. To si Andy man na? Si Andy matuli na. Kaya nga ali sa dari. Nagbalikid siya. Nakita niya ako. Ara, nagtindog siya. Nagpalapit sa akin. Ara na siya. Yolanda? Siling ko nagigani kay ikaw eh. Andy? Ano, kumusta? Ay, okay lang. Nangani ka tiri. Si Ivy, ang ara sa liburom. Ha? Mabata na si Ivy? Oo, mabata na siya. Kahapon pa kami dire. Amo ba lang? O di, kamusta na siya? Naiyawan siya sa pasakit eh. 5 cm lang ko, no? Amo ba lang? Ikaw, ngari ka dire. Ako kuhan. May empleyada ako nga mabata. Ara man sa labor room. Ikaw ganun nag-upot sa empleyada mo, ha? Oo. Naluwi mo na biya ko eh. Ano pa, ginbisitahan ko. Amo pala. Sino ang bantay ni Mrs. Ivy Jacinto? Nurse? Ako nurse? Sir, dari anay. Yolanda, excuse, ha? Padayon na, Andy. Ba, nurse? Ato na si Andy. Mabata na gali si Ivy. Kinahanglan nga nila makahibalo sa natungod kay Aida. Kag si Andy,
Siling ni Ivy sa akon, nagkamasakit siya. Pero, nga daw okay man ang itsura ni Andy. Do healthy man siya tulokon. Basi ko nag-ayaw na siya sa masakit niya. Bantay ni Mrs. Aida Salditos? Oh. Yes, nurse? Miss, dalon na sa operating room ang pasyente mo. Hibiin na sa bata ni Aida. Oh, salamat. Salamat. Nakabata na si Aida. Oh, Diyos ko. Salamat, kid. Sa katapusan, makita ko ng akon anak. Ano ay ang itsura niya? Oh, kapay pang healthy lang siya. Wala lang akong tali sa problema sa bata. Wala lang kong tani. Mga cute sang doha ka baby nga ini. Dungan gid sila bata. Minutos lang ang diferensya. Pulos mga babae. Ining si baby girl Javier, ang iya tanda, alom sa wala niya nga dulungkan. Kapwerti ka pala hibi nga bata. Kagining si baby girl Jacinto, pwerti kay puso ni Lapsang. Eksakto lang maghiyod. Tinluan ko anay ka mo, ha? Ready ko na ang ilatag name. Kag pagkatapos tinlo sa ila, ipasuksok ko dayon sa ila cute nga mga kamot ang tag name. Ipamotang ko dari sa kribang ilatag name. Tinloan na ka mo ni Lola ninyo, ha? Bath time! Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
Maruntag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa ngaton na tahong kag makatalan to kasing nga palatuntunan. This is my life. Sa kasaysayan, relasyon, ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radyo. My life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Aksyon Radio! Padayon aksyon radyo,